Di gobyerno usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman. Good morning! Sa liwat sa atin sa mga ka-aksyon. Of course, ara sa gihapon, si Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much for sending 50 stars sa gihapon. Salamat, kid! Kay Casper Pasaylo. Mga ka-aksyon, good morning! Happy birthday ko nun sa iyang at tita nga si Josephine kag kasi niya si OJ sa Aklan nga Pamatigid Family Valdivieso and Pasaylo dira sa may paho pahan ako ay God bless. Happy birthday Tita Josephine kag cousin OJ. Happy birthday to you. Yes. Oh, may yes gid nga effect.
Kay Antonieta Yap. Good morning, kuno kagawad. Morning. Yes, super kagawad kag yapon. Salama Barnacha, sawadee ka makalad, and happy weekend sa aton tanan. Pareho mo naman sa press club, press gapo na yan. Oh, press gyapon. Very very sustainable. Sustainable. Wala na yun, iba na mapadamdaman. Very, later na lang iban. Kay Fema Alanza Trinidad, mayong aga. Kay Reynard Halandra, good morning, man, Aksyon boy. Ga-monitor siya ko na sa may Hilado, Bacolod. Greet niya lang ko na Halandra, Dagaman, Orbina, kag Bantigue family. Good morning sa inyo tanan. Of course, Ma'am Jean Hasulgon, dira sa may Banawas ng Valladolid. Good morning. Kay Jean Ignacio. Dira sa, ano to gani? Dulid yapon na. Sa Inasal. Andois, Inasal. Kaya nalipat ko bala Andois. sang iaupod nalipat ko. Sige lang mabalik ko to bala karon para mapamangkot ko. Sa kay parinte ko da Lorena Duran sa Dan Duran naman. Dan Duran. Sa di na yung Tupad sa Andois. ito? Oo. Ay, bongga. Sa Saan? parinte da. Parinte. Tapos mo parinte, no? Kita ka rito, medyo parinte. Sila ni Aksyon Dore, niya mapasout sa kuno niya ng tugon mo sa parinte mo. Kung ay tugon, kumanin ko guro makadiwalan dahil niya, PM lang Ay, perfect. Te, alams na. Papisan kay Aksyon Doral, pasabay. Oo. Ano tugon mo kay Masi makaagi siya. Yes, perfect. M. Saboso, still watching. Kagawad. Yes. Kagado. Pero may nasiya pala katanaw. Gani man. Pero nasiya pala katanaw. Sila ni Attorney Dag. Mato may Morning. sports sila gano'n sa bungay. Rosemary Kabugwason, watching from Cubay sa La Carlota. Guro ni, ay, ibot ko sa... Sino to? Tignan balik lang ito, no? Sa Cubay, La Carlota, no? Yes. Dira sa kay Virgil Legaspi Coloso. Uy! Morning. Miss, good morning. Kay sa Yada mo, of course. Kay Kashmir. Oo. Ay, kita ko na. Nakita ko na. Kita mo na? Oo, yes. Do sa very house-to-house campaign. House-to-house visit. Oy, boss gali, kuha na ha. Start na sa Holy Week ta mga ka-aksyon ha. Kasi lalipat ka mo. Start na boss ang Holy Week Yes, with... Pam Sunday. Pam Sunday. Oo. Ang mga lukay nyo, ready na da? Ang mga amnugligya da, lukay da. Liyong lang ko da. Ang mga baligyan, hindi nyo mapapatami, presyo. Basi mahambal sila. Basi may gulpi, bala may ma-explain. So, nagapamakal pa ko na da mo. Oo. Makal ko na da siya. Tapos, dito sa Amon, Panukoy, kapanghatag ko to. Ay, balo. Lain gidya si Kagawad, boy, Duran. Hindi kay banda o ano bala chimpo guro nga makapanguha bala mga muna. Tiga pamakal ko na diyo. Oo. Ano ba Domingo? Hindi nyo man pagpatami ka, mahal ha? Kay... Oo. Basi, gulpi ka bala, try nga ka mahal. Isa bali, you know, it's law of demand and supply. Basi, amo na siyang tindira, bala. Mabakal ka na lang isang 50 mo. Kasi balo niya kung gusto mo dahil ikaw tusaka sa lubi dahil. Di ba, no? Oo. Ikaw pa di baka-baka, di ko ano? Marilo Camento, morning. Standby na sa mga balita lokal, national. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Sa detalye na, sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, gindepensahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang isabong kagitpahayag nga kinahanglan sang gobyerno sang revenues nga makuha sa online cockfighting operations. Sunod sa Presidente, gintugutan sining operasyon sang isabong bangod wala sang may natiganan nga pondo para sa pandemic kag mapektuhan man ang iban pa nga pondo nga ginpartineser sa iban nga programa. Patag sang Presidente, kinahanglan sini sang kwarta nga wala nasakop sa budget, rason nga importante ang iban pa nga sources kaangay sang isabong sa din makakuha ang gobyerno sang 640 milyones pesos sa kada bulan nga makabulig sa pandemic response sang Pilipinas. Ginakonsiderar nga sang Pulse Asia nga crucial ang nabilin nga 30 kadlaw sang kampanya. Sunod kay Pulse Asia President Ronald Holmes, dako ang posibilidad nga may dako nga pagbago sa numero sa sulod sang 30 kaadlaw. Yan pang ni Holmes sa hampang nga basketball. Ang 30 kaadlaw nga sunod di katumbas sang 2 ka minutos sang hampang sa diin pwede malagas ang score sa nagapanguna sa survey. Palayag pa ni Holmes hindi ang adlaw sa eleksyon ang basihan kundi ang nakaligan nga 30 kaadlaw nga kinahanglan balikan sang kandidato kung ano ang mga kinahanglan nimuon agud makuha ang suporta sa mga botante. Nanawagan naman si Deputy Speaker Rufus Rodriguez sa Commission on Elections nga exempt man sa election campaign spending ban ang pagpanagtag sang fertilizer kag fuel subsidies sa mga mangunguma. Suno kay Rodriguez, ang mga mangunguma mas nagakinanglan sang pondo pareho sang public utility vehicle drivers nga una na gin-exempt sa election ban ang gintigana nga ayuda sang gobyerno. Sa rebuluhan ng sektor sang transportasyon kag agrikultura, kalakip sa mga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sang gatong kag iban pa nga mga nagapanguna nga balaklon. Ginklaro sa karon sa Department of Labor and Employment nga tubtob sa karon suspendido sa gyapon ang deployment sa mga overseas Filipino workers sa Saudi Arabia. Gilayo nag issue sang ang ahensya sang pagklaro matapos nagwa ang peke nga advisory nga may petsa nga Abril 4, 2022. Nasaad sa peke nga advisory number 69 series of 2022 nga lifted na ang deployment ban sa Saudi Arabia. Ginpahayag ni Dole Information Publication Service Director Rolly Francia nga peke ang nasamit nga advisory kag wala sang ipagwa ang Dole nga among nga mando. Sunog kay Francia, tuyo lamang sang peke nga dokumento nga patalangon ang publiko kag mga mamumugon nga luyag magpadulong sa Saudi. Dugang pa sa opisyal nga ginkumpirmar man ni Philippine Overseas Employment Administration Chief Bernard Olalia nga wala ini sang ginpermahan o kun gin-issue nga advisory. Sa karon, nagpangay na sang bulig ang Dole sa mga otoridad para tultulo ng source sang bogus advisory. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, bilang isa ka environment champion, ginkalipay ni senatorial candidate kag Deputy Speaker Loren Legarda ang nabalita nga pagbuligay sa Pilipinas kag United Arab Emirates sa pagsuporta sa green energy efforts sa santo man sa panibag-o nga pagsulundan sa gobyerno sa Pilipinas para nga mabuhinan ang epekto sa climate change. Suno kay Legarda nga ang pandemic recovery ang dapat nga nakasanto ini sa climate pathway. Gani ang pagbuligay sa Pilipinas sa UAE ang isa ka maayong balita kag kay yunan agud nga matun-an sa Pilipinas ang mga bag-o nga pamaagi sa pagpatuman sa green energy efforts. Bilang author sang Renewable Energy Act, Climate Change Act kag sang House Bill 6604 o kon ang Alternative Fuel Vehicles Act of 2020, ginpahayag ni Legarda nga kung maimplementar sang husto kag masugdan ang mga ini hindi na kinahanglan nga mag-import sang tuman kamahal nga crude oil o kun fuel. Ginanunsyo sa Philippine Statistics Authority nga naglapaw sa pre-pandemic levels ang kabiligan nga export sales sa Pilipinas sa unang nga 2 ka bulan sang tuig 2022. Ginapakita sa datos nga export sales sang pungsod yara sa masobra 12 bilyones dolyares ang Enero to Pebrero, nalapawan sa 2019 pre-pandemic level nga masobra 10 bilyones dolyares. Sa Pebrero tuig 2022 nagsaka ang exports sa 15% o kung masobra 6 bilyones dolyares halin sa masobra 5 bilyones dolyares. Nagapanguna sa export product ang mga electronics nga may 55% sa kabiligan nga exports sa Pebrero 2022 kag may revenue nga masobra 3 bilyones dolyares. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 ang aton mga nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno.
O si saon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan. Good morning na dira kay classmate ko Wilfredo Siapok kag kay Lucy Siapok dira sa may Antipolo Rizal. Kay Ray Flores Barrioga kay Katugnaw gid siling ni Ray. Tugnaw gid to no. Yes. Tugnawan tagani diri sa Dalom. Sa Tugnaw in summer. Tugnaw is life. Uy, Ano man? Tugnaw is real gali. Tugnaw. Oh, real. Tsakto gid. Dahil lang yun ako. Elvira Hilogo, good morning, ma'am. Kaya ma-post ko dito na sa mga gusto magbakal lokay ara na sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Okay. Post ko ni Danay Bla. Wait lang ha. Kanya lang ang Gases family sa Barangay Bata. Kag of course si Ma'am Van Mayo is still watching sa Minnesota, USA. Kag di na nga ako ng mga mga FB followers sa abroad man. Sila ni way ko na makita kaday Shirley Tadi. Oo no? Or basi tanaw lang kag wala lang na no. Gani, kanday Susan Allen. Oo. Oo, kanday classmate ko na si Susan mo. Sino pa kita? Damo pa ko sa mga taga-kuan bla, mga taga-Texas bla. Oo. Si Sir Noel Amar gani wala naman ka-comment. Oo, Or basi tanaw lang sila. Gani man. Si Kuan pagid sino to sa Saudi, ang kabalik na to siya. Si Taginigaran bla. Hindi na ito magbalik. Ano siya magbalik? Si Kuan, ang taga sa Kuwait. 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 Oo. Hindi Sino na to siya gani? magbalik. Sino paminsara tanay pala? Kita mo nga kadamo, tasing na paminsan. EFC ba? EFC. Novi Magapan. Good morning, Mandra sa imo. Si Ma'am Cory. Cory Vidaha. Oo, nano ko manimo yaman. Si mo ay kagatanda. Ay, kalan. Sino ba hindi na to? Sino pa kitang sa Thailand? Okay naman sa mga taga-Thailand. May friend ko na sa Thailand who will be coming over on Sunday, tomorrow. Wow. Si Beth Lamprea. Di dapat mambal ka, kapon ka. Hapon ka, Beth. Hapon ka na. Hapon ka. Hapon ka. Kapunda, ang pasalubong ko, Beth. Kala, simple lang ba? Actually, message sa ako niya kung ano tugon ko. Wow, taan. Oo. Very good. Gusto mo pa tanahon ta karon sa Hindi iya na, okay PM na. eh. Okay na. Pati ko simo yan. Kag mayo niya pagpulit da may tuyo nga may plano pala nga daw Nami. para sa mayo nga buwas damlag. Wow, abi ko para sa Mayo 2022 nga election. Siya pa sila bot sa mga Boto ang tama. Kag si Lenji dira, good morning man. Sino? Lenji? Lenji. Ay nga bana. Okay. Oo. Si Maninoy ko daya Benitez, Leia Ray. Lester. Ay, Lester. Leo. Si Leo rin sa series na yan. Ginapabatian ko nga. Ito nabatian ko. Nga may sponsorship sa ano mo. Sa Lenten. Tabala.
Doon na sulit bisa ko niya, no? Si Leo Ray. Yes. Okay. Sa series na yan. Gani. Igo ta Leo, Leo Ray. Yes. Maninay Lester dira. Good morning sa imo. Bilites Kagay na yan. Maninay Ayesa. Yes. Yes. Oo. Isa man ni sa balasa nagbulig man sang atong poster to blang kuan. Nga. Itong poster blang isang mascom students. Ay, wow. Oo, galing makabaka. Si Ayes nagbaka-baka man. Talambuhay ni Boy Duran. Ha. Ano gani? Balunan? Balunan to? Balunan. Tadlo nga bala imo to bala. Kung gani. Saan no to naman no tanaw man? Next week, ano? Ay, wow. Excited, Ben. Tawag kitang baka ba? 5. Tawag-tabi ko nadala ta mga spam box. Ay, wala nadala. Ay, wala nadala. Wala na madalaya sa live story. Sa live story, abi. Oo, kana sa ila mga kuan sila ko sa mga biyahe ng mga side trips na yan. Good. Side trip. Good morning kay Miss Florence. Bar yoga. Ha? Sino ka na? Baysa eh. Kisa na katanaw siya mo kung... Saan din siya ka na? New Jersey? Hindi siya? Amos na sa... Kaya sa ilo siya Gani mo. man, kaya lagawan. Ilagaw lang siya, bongga. Lagawander man siya. Ay, bongga. Yahada ko da. Si Kay. Abi. Timusta ko no. Sige ka lang na panamya. Wala gida. Ang ano? Sige ka lang panamya. Wala gida dool da. Sa ano? Sang imo nga yada, abi. Ay, nakagino ko KK. to ya. Good! Hindi ban ko na to ya. Mayo nga maninoy ni Mama pa bunyag ko liwat. Pag kita na yun mo na kuya daw, pang kuan mo daw, pang pliti mo daw. Good. Pang pliti. Pero pang pliti, ka aeroplano lang ang pliti. Ay, wow! Sana Anong pliti? Sriya mag-jar mo, tricycad? e-bike. Pag aeroplano, yung pliti, bla. Sana all ba? Mama pa. Ang isa ko kay Yada, gani, bla, si Yada, ko bla. Gia, bla. Ibi na, Ninoy, dapat yung masugat anay, tapirmi niya. Titag, sa labing kasugat anay mo. Basta, pag sugat anay, go na yun. Perfect. Kasi ano na sugat anay. Standby na sa balita, sa dugang natin nga mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Sa detalye sa Balita International, ginapasanyog sang Shanghai, China ang COVID-19 testing matapos liwat na nagsaka ang kaso ng COVID-19 sa nasambit nga lugar. Nahibaluan kahapon nga adlaw ang Shanghai nakarecord sang 21,000 ka kaso ng COVID-19. Nahibaluan nag-intra ang otoridad sa Beijing matapos napaslawan ang Shanghai nga i-isolate kag mapaganhagan ng virus pagi sa pak-lockdown sa ila syudad. Ginpabaskog naman sa Beijing ang regular screening sa mga empleyado sini kag gina-require ang tanan nga staff sang elderly care agencies, mga eskwelahan kay institusyon nga magpaidalam sa COVID-19 testing isa ka bes kada semana. Oversupply ang ginatanaw rason kung nga may pagbuhin sa presyo sang sibuyas sa merkado. Suno kay Department of Agriculture Regional Director Antonio Herondiu, madamo sang bago nga manguma nagatanom sang sibuyas matapos nagsaka ang presyo sa naligan nga tuig. Suno kay Mamburao Occidental Mindoro Mayor Angelina Tria, yara sa 15 pesos kada kilo ang pila ka mga klase sang sibuyas sa karon. Naibaluan ang galambot sa 33,020 ka bags kada adlaw ang maani nga sibuyas sa mga mangunguma nga among ginabaligya sa merkado kag bangod sa kadamo nagakadunot na lang ang iban. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 58 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 83 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 58 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, engaged na ang skater boy hitmaker nga si Avril Lavigne sa iya rock musician boyfriend nga si Mod Son o kon si Derek Ryan Smith. Gin-share ng Canadian singer ang pictures ng wedding proposal nga Eiffel Tower ang background kag pakita man ang diamond ring ni Avril. Sa post ni Smith may caption ini nga, "The day we met, I knew you were the one." Sa balita sa batagsang sports, nakuha sa Creamline Cool Smuzzers ang kampyonato batok sa Petrogas Angels sa Premier Volleyball League. Sa ila Game 2 sa Best of 3 Final Series, napiyerte ang Creamline ang Petrogas sa scoring at 25-28, 25-35, 25-23, kag 25-16 sa tournament. Gindaog sa Cool Smashers ang walos ni Kahampang. Rason nga nakuha nila ang titulo kag ginakilala karon nga all-time best club sa pungsod. Samtang nakuha naman ni Alyssa Valdez
ang MVP Award. Balita Espesyal! Good morning! Sa liwat sa atin sinima ka-aksyon. Sa mga nagapamangkot, ilaan na talang ni Action Boy kay Just In. Just In. Ginbatak na ang Tropical Cyclone Warning Signal number 1 sa may Eastern Samar, Dinagat Islands, kag Siargao, kag Bukas Grande Islands, bangod man sa Baguio. Agaton! First Baguio Sa all the year. 2022. Balanta first kay A mo. Agaton, no? Yes. Aha. Pero daw, anong status naman daw? Sa din nasa sa Eastern Samar? Sa subong sa east of Gian, Eastern Samar. Aha. May naman nga, itong score ba sa kwanto kayo na, hindi niya among score sa cream line mo. Kaya natanaw ko, hindi, wala ko kabalo sa kita sa hampang. Wala ko kabalo sa score, pero sa scoring, hindi niya amo, I think one isa. Hindi niya amo sa scoring. Akigan, tabalang GMA, charot. Hindi na pwede mag-score 25-35 mo. Ay, na-typo lang guro. Diba si 25-15? Ini ang 25-28, hindi man sa pwede. Kay lapaw na mo, no? Lapaw na sa. Pwede na sa maglapaw, pero Di na duwala na taon, ang abansyanay. Yes. Basta mag-patas-patas na siya. Kinala may 2-point advantage na mo, perme. So, iniya 3 na ni siya. So, hindi niya pwede nga mo nila score. No? Okay. Sige nga. Basta, champion ang nga akong team. Wow, imugid team? Ako na ya. May pangalan. May pangalan ka. Arigali, 25-18, 15-25, 25-23, 25-16. Tanawa pala. Ay, natupad bing tukagwan mo, no? Naamo na sa 15, 25-18, 15-25, 25-23, 25-16. Yes, amo na siya score. Okay. Ang BFF ni Dale, si Alisa. Alisa na saya. Alisa gali. Si Alisa gali. Yeah. Alisa ya kay Renz na Ping-pong to yan. Ano to kaniya? Ping-pong to yan. Table tennis to yan. Ping-pong gan eh. Yes. Perfect. Amo na siya. Okay. Sa atin Balita Special Action Boy, of course, mo to. Ay, dali lang yun before I forget. Good morning, Danay, kay Miss Crunchy, Polverido, kag kay Miss Mel. Ang ganang pilido ni Miss Mel man, dali lang yun bala. Chanko? Melanie, hindi kay Miss Melanie Bontilao sang Skinovation. Ay, Clinic. dito ka Thank naman, you ay. so much. Dito ka naman ay. Thank you so Kanina much. saya? Sa may Lasal Dapit Balao. Okay. Thank you so much for taking Nani care man? of my skin. Balaan mo na mga after, After a a year? few, grabe man. A few Hindi man days, after a few A days. few months. So meaning, why ka nag-take a bath for a few days? Ay nga, wala ho. Abi ko may mga muna siya. Hindi mga relate kay mga ginapang sulod naman na dahil sa lawas. Thank you so much, Skinovation Clinic. Kung gusto niyo na magpa-extra beautiful, contact niyo na sila sa Hala, Facebook may bayad na yan. page. Akong Facebook page. Tama na sila. Okay, thank you so much. Doon ta karon. Ay nga, ikaw sukot sa ako niya. Okay, ano Action Boy? Kay Moriel Lubaton dira, good morning. Maria Moriel Lubaton. Higa niya karon wala Maria. Good morning dira. Yes. Sa mga mascom students ang UNOR. Recoletos. Mo nang inya. Uy. Proud The Unore. green the blue Alumni and the ya, gold. song na iya, alumni song na iya. Okay. You know it is you we defend. Okay na. Sa una, sa Okay. ulo ko na kay kinanlandan, Good morning, Danay, kay Sir Renny Boy Hayawon. Yes. Greet oo. niya lang si Renz Lucas Hayawon, kag Lance Simon na Hayawon. Iya ko na twin, 7 months old na. Wow! Happy birthday. Away pa. Ni birthday, ang pag-greet niya lang. 7 months. Valdi Tambanilio, morning man kay Baby Gregorio Yulo. Yes. Anyway, session boy mo to. Tibuas Pam Sunday na, of course. Amo na to, na sa... Boss na ang start ng Holy Week, ha? Yes. Amo na siya ang Palm Sunday. Domingo de Ramos. Ano na sa ang significance? Amo to gani ang first na siya sang kag ang pagsulod ni Jesus. Ano to gani man mulikan? Sa Bethlehem, ambal mo to ya. Pero sa Ang Bethlehem kaya sa Pasko na yan. Oo, gani. Dira na siya yung bata. Yan. Sa Jerusalem. Yes.
Ti amo na siya ang tawag nga Palm Sunday. Ti amo na siya balang sang practice bala sa mga Pinoy nga ti after misa i-bless na siya sang pari. Kasi pangbutang na siya sa mga pertahan sa balay, kundi na para mapalay yung evil spirit. Mayo lang kay wala may gatuhog sina sa nylon kag ginabaliog no. Nga? Oh, ginahimo wala kulintas. Kulintas? Pauso talaga ray. Pauso mo yan, kaya na. Amo na influencer kay daan mo. Kalay. Kita mo daw pila, 18 mo followers, pila? Disutso lang, pararo. Hindi mo ako magpatami. 500,000 man. 1,000. Ah. Sige, very good. Ang next action boy, syempre, wala gid dinabutang significance ang Monday, Tuesday, Wednesday. Actually, may ara na siya. Oh, pero ano gid Ano ba? ka lang ang Monday, Thursday? Oo, yes. Monday, Thursday ko nang visita iglesia. Amo na siya ang significance niya is amo na siya ang Thursday nga nag-isolate si Jesus. Nagbasa. Nagpray to sa Gethsemane bala. Te isolated to siya. Amo na siya nga ang Upod niya ang siya lang to isa siya lang sa to gani. gani. Yung food pagid siya kay Hindi isolate. aral sa dalong bala. Siya to tis dalo. Gani di ba? Siya Sa siya nagsakas. bato. Yes. Tapos bigla nag-pray to siya. So, Yes. nag-isolate siya. Amo na nga gin-isolate ni Subong ang ang ustyas bla. Oo. Gina-isolate na siya sa lain nga lugar. Yes, So, oo. ginabisita na siya. Yes. Anong gitawag ng bisita iglesia. Visita iglesia. Di ba mo ni sa ang siyam ka simbahan? Ito. Ay, pito. Siyam niya. Paso ka na. Ayan sa amo niya, bigyan na siyam na mo. Mayo na lang ang magsubra, nila magkulang. Amo ginadiaction ba usually, sang nadumduman ko, sa 2 years, nga, grabe, di ba lang pandemic, nagpatigayon to for last year siguro, pero usually, di ba, gakis sa, wala na galikis, gakanto sa simbahan, pero social distancing lang ito yung grabe. Kagdo, gasira na sila, example, open nila hasta lang 9 or 10. So, buong action boy, pwede na guro mabalik ang sanguna bang hasta 12. Yes. 11, 12. Depende sa simbahan Oo, Depende sa simbahan, kaya may haraman mga simbahan nga daw, mga gagmay mo lang yan. Ito paano pagkasira kay daway naman tao. Yes. Ganun may curfew, patagapon, subong alas 11, 12. So, basi, hasta lang Amot ko 11. din nila sa pag-lift during the kwan. Wala lang kabalo, ibaloon ta lang sa... Kaya during the Holy Week, may mga celebration, may mga kwan nga activity, mga gabi na mo. Oo, yes. Para sa visita iglesia. True. May ang katedral natin sa alas 12 na na masira. Oo. Kag may ara man action boy, pagka mga pagpati man bala nga kiga random ang ano dio. Dala sa pagpati, hindi ka kuno dapat mapila sa Kaya hindi ko na magayo. Oo. Hindi na magayo kung may diabetes kaya. Diabetison kay mo ya guro yan, no? Amo ginana taon sa una sa kaya sa amon lola sa una mo na. Oh, di ba? No, amo man kay Lola kay gani ko nga napila hala, hindi gina mag-ayo. Okay ko no, why ko no ang ginuom. Oo. Wala ko nung Ginoo. Pero kwan ka bati kasi natawag nga City Bernes. Wala, ano na saya. Langgaw na siya. Tapos Nga ginalubong nila kada si Mama gamo na action boy. nalubong nila sa Bernes Santo. Oo. Dason kwao naman nila pagkadason ay lubong na son kwao na pagkadason nga Bernes Santo. Yes, gamo One na si year. Mama action boy. Na, Nga ti City Bernes ang tawag. Basta mo na City Bernes nga panawag. Kay ang langgaw na kuno dayon do ano na siya ng Bulong. Ganyan mo bulong. Oo, si Mama mo tingala ko bro pangutkot yan ni man. Mo na. Galubong siya langgaw Si pagka Lola next sa una mo na. Biyernes, mo na. Tapos Next gali. ilula sa una ba may mga habilidad pa na iya nga lain chimpo kapangilat. Kapangwisik niya langgaw sa palibot sa balay. Amo. Oo! Di ba no? Nga mo na haw. Grabe si Lula. Tapos amo to sa una, si Lula ko sa una, dito kami sa Kawayan, dito ko na to gakuan basta mga summer, mga huli. Dito ko na to sa Kawayan mo. Biyernes Santo, hasta Sabado di Gloria ng Black Saturday. Ara sa balay. Hindi ka gina ka gahod. Ay, Hindi pwede. di man. Hindi ka nakagahod dya. Pag hambal mo na, ipos ka na iya. Kaya mo na kuno mo dapat. Kaya ka kuhan ka kuno mo. Kaya patay ang Ginoo. Oo. Mo na, Di ipos ko ka. mag-istorya. Teka lang. Teka lang. Hindi ka magkuhan ng, hindi ka na pwede. Lula, mga kik na iya. Di ko Balbalon niya ka na iya. Di ko makakigal. Ano, Ang ina, balbal na dahil sa amon. Kuhan mo na mo. Ano, ikong pagi. Hindi man ikong pagi. Ala,
Ate, hindi sa kapang balbal. Hindi pwede. Kaya kasi magkuhan. Tiyan mo ganin nga, hindi ka magahod, hindi ka magahod, hipos kina ya. Muna to sa amon niya sa una ya. Hindi ko manawag. Ito lula ya eh. So sa ano gali sa, di ba malo start sa Thursday? Hindi, Friday. Friday ka start. Abi ko, kayo sa Napagkuhan gid lang, Thursday sa pag alas news, 3 gid ba lang? sa newscast mo, tikay. Ito din nga. Ina pag alas 3 gid ba lang when Jesus died Oo. on the cross. Umpisa na dayon. Umpisa ka na sa hipos. Astagi na sa Black Saturday, makahambal ka na pag Sunday na. Ang Domingo de Pascua na. Grabe, no? Grabe sa unaya. Pero nami nga mga kwan, tradisyon, ha? Oo, pero hasta subong action boy, actually, kung buhi pa to guro si Lola, hasta subong gina-practice, ginaya kay mga aki, gina sila yung action boy mo nga, hindi pa i-practice bilang mga Ako nga rin, guro, kung buhay pa to si Lola, guro, di mga 150 na guro dati. Grabe, no? That means, pila ka na subong. Pero ang Lola ko to, napatay to sobra 200 ang edad. Huwag pa to galing uso ang 100,000 abla sa ako. Tuod? Oo. Pila edad ya? Sobra to ya 100 si Lola, yung 103 guro, 105. Palautan, guro. Muna siya, palautan, wala ka kaon sang baboy, karne. Grabe, no? Wala ka kaon sang isda nga, nga nakaagi sa ref. Ay, Balaan niya na iya, basta nakaagi sa ref, when sa tuod? kaon. Dapat fresh, gili. Dason, Bongga ba? kung muna kung may sa sudan, kuha na ng ang kanon niya, butangan niya lang na tubig kagasin. Hala, grabe, no? So, Pero amo na ha? Amo ng edad. grabe, no? Tani, makalambot mo ko sa amo ng edad. Tapos si Lula, sobrang to bintaya, pag abot ko na, tagsam na to, pag abot ko na sa kawayan niya, pag hambal sa tingo ko na to, ikaw na, klalahe ko na yan. Ay, wow. Tara siya subos tupad. Ano na action boy ng pasirata guro mga sanggip sala. No? No? Kaga tuod ginabala action boy kay kadamo na nang ano ni gani kadamo wala sang mga nakilala kung amo na ang way of living nila ang ila healthy living. Simple lang ang pagkabuhi. Base na upod sa 7 palabras kun nga 7 termo gina sa 7 Bernes ang tawag ambal ni kagawad Melchor Rombines. Base man? 7 palabras. Base no. 7 last words. So. Yes. Dali lang nga morning, anak kay Remia Garcia, kay Boboy Gonzales, kay Maninoy mo. Oy, Maninoy! May gidya mo and to my Kyo, ito may. cutie ihada Eden. Good morning, Maninoy! Bob Francia. Di wala pa to? Gani, base sa next birthday ko pa to. Amo na action boy. Ang next reaction boy, ang pila, di ba may ari gina diya sa aton, di ba may procession na. Kaga mga gina-procession na sa simbahan, ginahulam lang man nila sa excuse sa mga private individual nga may amo ginaiba lang ang mga santos, no? Ang ano? Ginapatahian na nila new clothes. May ara ginaya kuan, may ara ginaya nga mga pamilya. Oo, di ba? Sila na ila na iya mo. Oo, ila na iya private property. Ako guro ko na kung may kwarta, bimuo ano nga ako nga himuon nga kuan nga nang dapaso sa tawag. Oo. Ano yun? Ang lasaper. Nadamo ko Damo bilisan. ba? Kagasto ba? Ako ni action boy, ako ya do permi kung masubuan ka Mama Mary bala nga may sword ang heart. Okay. Kuan na sa ng Ang second to dala. Oo, yes. Oo, amo na siya action sa boy. suffering of a mother. Lantawan ta ng schedule sang simbahan abe. Usually, 'di ba, ano na siya ng Saturday. Ang prosesyon, sa amon sa prosesyon, Friday. prosesyon na kami Thursday, Friday. Oo, dadira na. Ang Friday may prosesyon kada pagka amo na siya. Pagka Saturday may ara na do suga. Saturday or Sunday kagahon. Ang Sunday sugat na ya. Oo. Sugata. Ka-try po ko ng angel sa una mong sugata. Na ya. Amo na sa ang ano pa nang sinigani ng pagkayab la. Oo, yes. Kaya ka ng angel sa una. Okay. Sa Kuala ko simbahan. hasta subong do angel kagyapon. Thank you so much. Manati Angel burger. Nakalansi mo. Unang kagat. Ang sarap. Very good. You're learning. Pero muna sa atin sinima ka-action na, i-observe ta ang Holy Week. Si David may ara at yan. May ara man sa nga kung ano may ara man sa nga sige iya man na iyang nabalaan. Yes. Rowena Munias, good morning. Homa Lumena. Sige. Yes. Ano pa ginada? Wala na mo lang to. Amo nang siling nimong kuan ang Dolorosa.
Dolorosa man. Ano lang daw, atos lang mo daw Itong may sword ang heart. daw Hindi ko na sa Pieta. ulo. Tapos ginakuha niya. Hindi, siya lang yung isa. siya lang, may sword. Oo. Kasi man Dolorosa. Oo, kaya na kuha nga Dolorosa guro na. Nga kuan, nga ano ganina. Nga pasos. Dolorosa. Ang Pieta ya, muna ya ang si Mary kuha niya Sapnaya. ang si Jesus bala nga bago lang papanawag sa cross, bala. Muna sa Muna gali. Nalipat na ko mo. Wala ko katuon kagina. si Mama Mary nga naka-black, amo na siya ang Dolorosa. Bali Nga sino na? naghibi. Si Athea. Very good. Si Ma'am, ano gali? Athena na niya. Si Ta, ano gali? Si Tita Athena. Miran? Oo. Oo. Ano pa ang dramatista ta, di ba? Sino na siya? Ang dramatista ta, di ba la? Si Athena. May Athena Miranda da? Amo lang yung ngalan niya eh. Ang nagdawag bala sa Mary Magdalene. Si Taanali! Nalipa. Si Anali. Sorry ta. Kala mo, bisa ginamanumdum ko sa kabuhay Si ko. Anali, si Athena? Oo, siya na. Si Mary Magdalene, lain man na iya. Oo. Lain man na si Mary Magdalene. I think lain man na si Mary Magdalene. Si Veronica, lain man. Oo, lain man niya. Sino to yung gani ang nag-wipe sa... Si Veronica. Wala, si Veronica. Yes, correct. Na siya. Kaya mo na siya inablang kita ka na sa prosesyon, sa pasos. Actually, kung anong prosesyon na, ako na nang ga-arrange mo, story na siya mo. Yes. Story na siya at sa pagkapatay ni Jesus. Story na siya. So hindi niya hindi niya nang magustuhan. Lang kundi may stop pasunuron mo gina siya, so you should know sa katabo bla. Oo. Correct na si Dolorosa. The Weeping Mary. Perfect. Gaybi na da no. Lain ang Pieta, lain man nagaling Pieta ya. Muna sa ang pag gasap na ya si Jesus ang gitanaog na sa cross, no? Kag ang last amo na ang kuan eh. Ano pag ibang nga pagpati? Ibang pag nga pagpati nila sa Semana Santa, ibang nga pabukid na sila. Kay usually kapabukid kikita ka na sa dinto I think sa Capiz ang may taas-taas nga cross bala. Ate na, ya, pero may Nasa aray nga kadto, kaya pangita sa anting-anting. Ha? Kaya pangita sa anting-anting. Oh, wala din na buta nga. Ihara na, ihara na yan. Kay ti Mambal sila pagpati nila, wala Diyos sa amo nang adat Kaya sumita. pangita sa anting-anting yan eh. Ay, amo na. Sige pa bayaan ta lang sila ako amo nila pagpati. Amo na ko na sibo pangita anting-anting. Ano ng anting-anting. Gabi no. Kaya Pero gusto ko rin lamang mo sila nga kuhan si Nardong Putik. ay nabtan kasi Pedro Pinduco na. Pedro Pinduco na yung Si nabtan. Nardong Putik, kaya mga true to life na yung story. Ay, true. Ano ta? Mga Nardong Putik. Nardong putik. Ngayon nasa Ano kuno ko sa na una, bisa nasa kuno sa una, daw kasama mo ng lawless element na siya mo. Nga kung nagatapak sa sakwan, sa duta, hindi siya kuno madutlan. Duta? Oo, Hindi sa atang- madutlan sang ano? Sang bala eh. Ayaw mo na. Oo, muna sa una, Amo na putik, gali. putik. Nardong putik. Hindi ya putik nga nang ginambal ba? Putik lunang bla. Ang naminuguro kwan, bada nga balbal. Hindi sakto po. Amo na sakto namin ko. Pero na-discuss siya sa NBI sa una kasi lipat ko siyang NBI head sa una, amo na nakatumba siya. Kaya daw nagkasapatos sabi pa. Ano? Pagtira siya nakasapatos. Nakasapatos. Di ba sa katapas? Kasabat, taringin muslutan niya na lang ang swila sa dalo. Pero may sapatos ang yapon sa baba. NBI gali head nga si Epimaco Velasco. Mako Velasco. Research ko na bisa kay gusto ko na. Namiyan ko na dan magtanaw mga mama. Kaya mo na Nardong Putik, amo na sa Nardong iya nga kuha niya daw hindi siya madutlan bala kung nakaapak sa paa sa lupa. Nagatapak sa duta. Tantawan ta na be. Cavite na siya. Sige, tanawon ta na kay istorya ta na di karon. Tani may ara sa YouTube. Dasan si Epimaco Velasco ng NBI head. Sige, tanawon ta na later. Okay? All right. Congrats siling sa gihada ko Angelica Apawan. Angelica Torres Apawan. Isa man isa nagbaka-baka Congrats, man. Isa man isa nagbaka-baka man isa poster to. Amo na. Congratulations. Isa man to sa nagbaka-baka eh. Perfect. Leo Talaban, good morning man. Sige. Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, yung ipamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby sa Candidates Forum, Desisyon 2022, mga sunod sa dili ilang madugay po sa aton mga bisita, mga kandidato natin sa 2022 election.
Ang inyo din nga news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo.